Sa Banwasang Hinigiran, probinsya sa Negros Occidental, pulis arestado matapos nagpangtiro. Isa sa mga biktima nagapanindugan nga nasalan lang nga kawatan, samtang duwa pagid ka mga biktima tuyo lang kuntani nga magbulig sa pulis nga nadisgrasya. Ginapaso ni hubog nga pulis iga pa idalom sa motopropyo investigation. Yaring balita nga aton gintutukan. Tuman nakakulbas ang 20 anyos sa si Jenny Marbaya matapos naging tiro sang pulis sa Banwasang Hinigiran. May igo ni sa liog kag padayon ni ginabulong sa ospital. Nagwa man ko, pagwa ko, yung nga bala akong pulis, ayun, ano yung sir ka pang taya kayaw, magwa ko cellphone, anak ko pa cellphone, report ko balatane, so gadigay naglupok ka duwa. Ginkilalang pulis kay Corporal Ace Pacificar nga nadistino sa Provincial Drug Enforcement Unit sang NOCPPO kag utod ni PDEU Head Police Major Rogelio Pacificar Jr. Matapos sa tiruhan ng biktima, nagpalagyo ang suspect sakay sa iya motorsiklo apang nadisgrasya sa barangay Marcelo H. Del Pilar, Pontevedra. Sa pagdumdum, ginlagas inisang pamilya sang biktima, liwat ini nga nagpinalupok sang ginpalapitan ng Day Aldwin Provido kag Billy Mindanao. Ang duha ang tuyo lang kuntani magbulig sa pulis nga natumba. Kulbaan Berting kulba ko ay tulog sa mga gabi. Malanganin kay ang igo ya kibyas lang. Kung liog yan, dispat patay gina siya. Huwag ginakanamo na mo, kung mayo kung silang nag-away sila, wala man. Isa ka moto proprio investigation ang ginpatigayon sang NOCPPO sa nagsungka nga pulis. Iga-rekomendar man ang pag-transfer sini sa Regional Personal Holding and Accounting Unit sa Pro 6. Immediately nag-surrender siya pagkakita niya sa amin ng mga pulis. Medyo nakalmahan siya, then yung surrender niya ang social niya. Kasong attempted kag frustrated murder kag attempted homicide ang pangatubang unsang pulis. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.